nga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat, nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi. Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin Radyo Bacolod. number 1. Paradyo Bombo. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban. Buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Abo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. May aircon kami yan, no? Kag may mga malahalon pagid kami nga mga pagkabutang. Kag magluwas sina. May isa pagid kuya kahakop nga alahas. Isa na ako puro atansan! Oh, Oh, nga daw sumalam ka pa ya sa amon, haw? Kay amon na yung amon, balay. oh. Isa ka lang, kay wala kaya sang isa kahakop nga alahas. Agoy. Ay, wala ko yung may isa, no? Katikalon si mo. Doon sa balay, sa aswang balay mo, pro. Ala. Ergon ka pa. Oh, goy. Ginagabahan ka lang kay katikalon si mo. Oh. Tikalon. Laway pa. Oh, ginhambalan pa sa kalaway. Ikaw ang laway. Oh. Anchor! Gaga! Instructional in sa base! Balik na rin sa studio! Roger Base, Encantadong Bagoy, over and out! Ginpapuli na lang siya.
ang bata nga lalaki nga ina. Nga nakita ko nga nagasandig sa pader. Kag samtang nagasandig siya, nagainom siya sang whiskey. Kag ang isa niya kakamot, nagauyat sang sigarilyo. Sawayon ko siya. Hoy, Toto! Aga pa gani ini. Nagainom ka na sang ilim nun nga ina. Kag nagasigarilyo ka pa. Inga nga ari ka diri. Ano? Wala ka na nag-eskwela? Hindi ko pagbatunon sa eskwelahan. Ay nga aman. Dapat nag-eskwela ka pa. Hindi ko gani pagbatunon sa eskwelahan. Ay nga aman how? 4 pa lang ko katuig mo. Ano? May nakita ako nga 3 kakalag. Nagausoy sila sang banas pakadto sa langit. Banggaan ko sila. Kag tanawon ko kung pwede ko sila nga madala sa impyerno. Wala sila makahibalo nga ako si Taning, ang enemy number 1 ni St. Peter. Ari na sila. Mapakuno-kuno ako nga parihuman sa ila. Mayong adlaw, pre. Maayong adlaw man. Sanday sinu ka mo? Mga kalag kami, pre, nga maluyang makasulo sa langit. Amo gali. Kanday sinu ka mo? Ako si Juan, pre, driver. Kag siya si Felipe, sugarol. Kag siya si Wilson, no, drug addict. Sa diin ka mo makadto? Sa langit gani, pre. Bro, wala kami makatultol sa ngalagyan. Ako. Nakatultol ako. Ang sa tuo, amo ang alagyan sa langit. Dali na, mga amig. Sila kita magi. Dali. Wait. Sige. Not so fast, mga friends. Antes ka mo maghalin. Kinahanglan, hatagan ko anay kamusang exam. Ano na nga exam, pre? Kinahanglan pa na, how? Kabalo ka mo. Ako ang bantay sang duha ka dalan. Kag kinahanglan, makahibalo ako kung sinong makaagi sa duha ka dalan. Kung hindi kami makahibalo magsabat sa exam mo, pre, paano na lang na? Mahapos lang ang akong exam. Amo niho, kung hustong inyo sabat, makakadto ka mo sa langit. Ate, sige. Sige, deal. Deal, pre, deal. Sige. Sugura na naton. Kamu ang mamangkot sa akon, kag ako ang masabat. Kung husto ang sabat ko, may mo na kamo makaagi sa una nga alagyan. Anay ka. Daw suli man ina. Ikaw ang mahatag exam, gani ikaw ang mamangkot. Ginahatagan ko kamusang tsansa nga makapalangit. Siguruhan ninyo nga sala ang masabat ko sa inyo, pamangkot. Sa sina, makaagi kamo sa tuo nga alagyan. Uy, daw okay man ina. Mga migs, siguro lang naton nga mabudlayan sa sangaton pamangkot para nga hindi siya makasabat. Nagsugot sila. Nagtango sila. Sige, sugot kami. Ako malango na mamangkot. Piyon di gini sa makasabat mo.
Oh, sige. Ikaw na pamangkot ah. Ano nga lang sa ako lolo? Nga lulo sa ako lolo. Nga lulo pagit sang lulo ko. Kag lulo pagit sang lulo sa lulo ko. Kapos, ang ngalan sang imo lolo, amo si Pipoy. Oy, amo matuod. Amo na nga lang sa ako lolo, si Pipoy. Pwede ka na makalakat sa wala nga dalan. Meg, ikaw naman ang sunod. Kayo ha nga hindi siya makasabat sang pamangkot mo. Ate, okay Hindi na siya makasabat. Pila ka libo ang nagatubo nga tubo sa Negros. 3 kabilyon nga tubo. Uy, sano ka na kay balo nga 3 kabilyon ang puno sang tubo? Ginisip ko. Kag nakasabat naman ako. Sige, pwede ka na makalakat sa wala nga dalan. Ikaw naman ang madason. Ready ka na? Oo pero antes na. Hatagi ko na isa ka bangko nga may 7 ka buho. Okay. Huh? Oh, baw, ara dayo na bangko ba? Karon napungko ako. Ha? Karon, pre, ang pamangkot amo ini. Sa diin nga buho, naglusot ang akon utot. Hindi na ko pag-into ang imo utot naghalin sa buho sang imo ariputan. Pwes kay nasabat ko ang imo pamangkot. Usuya ang nawala nga alagyan. Oo, pare Ato na siya. Wala sila makaibalo nga ang sa wala nga alagyan pakadto sa impyerno. Pagtanay tamigo tayo Ate, sige. Ikaw ang una, amigo Morris. Okay. Ano ang sapat nga hindi makalupad kag hindi man makakamang sa duta? Pero sa pagkahibalo ko, ang tanan nga insekto makakamang sa duta kag makalupad. May ara nga hindi makalupad kag hindi man makakamang. Ano ina nga insekto, amigo Morris? Patay nga insekto. Sige, ako naman ang mamangkot. Ay, hindi anay, mapuli ko anay. Basi ginapangita na ko ni Albina. Yodi puga. Naluuras. Day Rosing, may nagpulutan ako. Anong napulutan mo, Tring-Tring? Kanami, day mo. Patod nga malipay kasi ni. Ihatag ko man ini sa imo, Ha?
Matuod tring-tring? Ano ina? Kwarta? Hindi, chismis. Kabalo ka day, Rosing. Si Pansing nga asawa ni Ronald, may ginatabo nga lalaki. Kaya ang lalaki nga ina, nagabaligya siya bu. Ugaling kinakahibalo si Ronald. Gani, nagdumugay sila. Sino? Si Pansing? Hindi, si Ronald kag si Paul. Sino na ya si Paul? Amo na siya ang lalaki ni Pansing. Kag nga ama dumugay sila? Kay nagapangimon si Ronald kay Paul. Oh! Kay si Paul gali, lalaki man ni Ronald. Kundi, nagdumugay sila eh. Pwede ba la tring-tring? Husto na ina ha? Kay nagalingin ang ulo ko sa mga chismis nga ina. Nay, alin ako? Alin ang tinapay nga akin pabakal? Bebe. Apatan awa ako, be. Uy! Ano ining ginbakal mo nga tinapay man? May mga ito man ini? Uy, hindi. Tanga? Anay ka bala? Kay kuhaon kong tanga. Pilimon, ibalik na to ha? Balik ka gidayon ha? Kay nagutom na ko bala. Oo na yan. Nay! Hindi magilis si Chalvina sa tinapay. Wala mo siya ginsugiran nga may tanga ang tinapay? Yan sugiran, man. Pero ibalik ko na nato ng tanga. Ay, tinunto na iya. Ano yung pang-dumdum niya sa akon? Butigon? Kaunan ko na lang bala ni Nay. Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Kung buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot.
Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga
kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mga babae ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang ila kabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ila mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ila mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabingin-ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw naman sa aton tanan nga palangga nga tagparamati. Sa karon nga adlaw isa raman kasulat ang aton hatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Maayong adlaw sa tanan nga tagpalamati sini nga palatuntunan, Provincial Jail. Tawga lang ako sa ngalan nga Hilda. Nagapanuigon sang 70 anyos. Kag pumuluyo sa barangay nga hindi ko lang pag-ihinambit ang ngalan. Para nga mapangapinan ang dungog sa mga karakter sa sini nga istorya. Diri sa amon, halos nagakilalahay ang tanan. Bangod nga hindi gid tama kadako sang amon nga barangay. May bana ako kag may 7 kabilog nga anak. Pero may pangabuhi na sila tanan, magluwas lang kay Nelly. Si Nelly, kabanghura namon nga anak ni Pidyong. Ang akon bana, Mananggiti. Agud mahangpan ninyo ang tanan, suguran kong akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Malakat na ako, Nay. Halong ha? Kag hindi ka magpaulihi sa pagpauli. Kinahanglan, maupod mo pirmi sa imo pagpauli ang imo pa kaisa nga silando. Ati, oo, Nay, Ay, ato na siya. Manglaba ko, anay, Pagkatapos, mangita ako sang utanon sa panyaga.
Uy, Hilda, may isugid ako sa imo. Miga Muray, ikaw gali? Oo, may isugid ako sa imo, Miga. Ano ina? May bag-o gali dira nga border si Mrs. Vista ho. Matuod? Sino? Si Miss Agnes. Profesora ko no ina sa isa ka universidad nga malapit lang diri sa aton. Amo gali? Uti, gwapa man siya? Hindi gid man. Pero may itsura man maestra mo. Pero laon ko no ina. Uy, amo gali? Ambot ko nga ang wala siya nagpamana Pero kung nagpamana siya, siguro may bata na siya subong. May apo na gani guro Kag amo ina gali nga Miss Agnes pa siya subong. Ay, amo gali? Pero hindi siya bugalon? Ambot lang. Wala pa man ako makakilala sa iya mo. Kag nahuya man ako nga magkadto dito sa ila. Miga, amo ning buhaton mo ay. Nagabaligya ka sang peanut butter, hindi ba la? Oo man. Di, baligya siya sang peanut butter. Para nga makilala mo siya. Uy, matuod Miga Hilda, no? Ati sige makadto ako sa boarding house ni Mrs. Vista. Kag Miga, tanyagan mo siya sang peanut butter. Oo buhaton ko ina. Buka alam gid bala sa imo Miga Hilda mo. Ati sige buhaton ko ina. Malakat na ko ha. Balitaan ko lang ikaw karon kung ano ang matabo. Ati sige ato na siya. Tanawon ko gidbe kung tumano niyang iagin siling. Hilda! Si Pidjong. Pidjong! Ari ko de! Yan ang pamahaw ta? Para gidlang da sa lamesa Wala man dire. Bandiyado man lang ang ari dire May pinggan dire po wala man sudan. Ano? Ano nga wala sudan man? Di na di ang sudan ta? Hala! Pasigin taban sang kuring? Animal gi nga kuring ay? Isa ato ka kilo nga pinakas nga tuloy. Nga bindi pagtabanon sang kuring kay wala mo gintakloban. Ginpasulabi mo pa yung pagkutso-kutso kay Muray. Ano nga kutso-kutso man? May ginsugid lang siya sa akon. Parte sa isa ka maestra nga nagaboard sa kay Mrs. Vista. Di ano nang labot mo dira iya? Wala man Di anon ko si Miga Muray. Tabogon siya, samta nag-istorya siya sa akon. Kabalo ka na gid. Nga si Muray amo nang ginahalinan sa kutso-kutso nga nagakatabo dire. Ang tanan nga makita niya ginahatagan niya sa mining. Kag may dugang pa. Hey, hindi ka na gani magsapak sina sa iya ha? Makita mo gani nga nagapadulong siya, isirang portahan. Kag magpatulog-tulog. Mabakal ko anay sa mantika. Kay prituhon ko ang nabiling nga uga. Dason, malaswa lang ko Okay na inang isudan namon subong panyaga. Anay ka bala. Kaisira kong pwerta. Pero, hindi ko lang pagkandaduhan Ari na ako. Nakabalik na ako sa pagbakal sa mantika. Anay ka. Kaina antes ako maghalin. Ginsiradaan kong puwertahan, pero wala ko lang ginbutangan sang kandado. Subong niya. Nagabukas na. Masulod na lang ko gani Basi kung ginhuyop lang inis ang hangin. Ari na ko sa sulod. Oy, Miga Hilda! Maayo kay Ari ka na.
Ay, Miga Muray? Oo. Wala ka man abi mo. Gani nga gintulod ko na lang ang inyo nga puwertahan. Agud nga makasulod ako. Ay, nga ari ka man diri. Hindi bala nagsiling na ako sa imo kaina? Nga sugiran ko ikaw kung makilala ko na si Miss Agnes? Ay, amo gali. Ay, sus, nalipat ko. Ay, nga ahaw. May natabo bala, Miga? Amo ni Miga ay ginbaligyaan ko siya sang peanut butter. Kag nagbakal man siya. Kag nagsiling pagani siya nga hatagan ko siya liwat kay nanamitan siya mo. Uy, matuod, Miga? Oo. Kag amo ini ang natabo ay naga-short lang siya bala. Kag abi mo, do sa ako na unahuya. Naga-short pa siya yung kaniwang sang paan niya do sa kawayan. Kag hindi lang inamiga. Damo na siya gali kurinot sa guya. Ugaling kung maglakat siya, ginapadamulan ng niyang nga make-up. Agud nga magwapa man siya kung tulokon eh. Kagkaalam gali sina sa iya, Miga. Amo ina siling sang mga kilala kung nakakilala man sa iya. Kag diri siya kuno nagdayon. Kay ti, lapit ini sa universidad nga ginamaistrahan niya mo. Ati maayo eh. O ti ano, nakadigamo ka na? Wala pa eh. Pero may isugid pagid ako sa imo. Ano ina, amiga? Parte man gihapon kay Miss Agnes. Ano? Ginsugiran ako ni Miga Muray. Bayan sa iya natukiban kay Miss Agnes. Sa pagpadayon ko pagid. May hinablos ako nga si Oscar, Miga. Second year college na ina siya. Kagdason, medyo mahabol ang iya nga ulo. Kag ginsilingan siya kuno ni Miss Agnes nga hindi siya makapasar. Gani ginpapili siya sang grado nga 4 o kun kwarto. 4 o kun kwarto? Oo. Anong buot silingon si Miga? Kung piliun ni Oscar ang 4, kundi amo nang iya grado eh. Kag hindi na siya makapasar. Mabakulan pa siya sang iya amay. Uti, ano ang ginbuhat ni Oscar? Ginpili kuno niya ang 4. Ano? Anong buot silingon si man? Sa 4 sila mapaligad sang oras eh. Ha? Ano nga kwarto man? Kwarto sa eskwelahan? Kwarto sa motel. Ha? Ay abot Kag may nakakita kuno kay Oscar nga nagwa sa hotel. Do sa hubog mo. Man daw hindi siya makatakod sa paglakat. Kay kapoy siya kaayo. Kag Miga Hilda. Pati ang iya iloy nga si Miga Tiling na tingala man sang nagakatabo sa iya anak. Pirmi lang kuno ini kung kaagahon nagapauli. Kagdason, pirmi lang nagahuyo-huyo do sa kapoy. Uy, hamak mo ina ha? Pero may bayad man Nakapasar na siya sa tuig nga ini. Wala siya maulihi kay ti nagtaas ng iya grado mo. B+ na kuno. Ha? Anong buot silingon si Miga? Ang buot silingon sina. Taas ang iya grado eh. Siguro, do ara bala sa 85%. Kag amo ina, kung nga ang grabe ginang padayaw ni Miga Tiling sa iya anak, manakapasar na mo. Wala siya makahibalo nga sa kwarto nila ginadrawing ang iya grades. Pero mo, Miga, hindi ka lang magpanugid sina ha? Aton-aton lang ni Ati huo Huo, Miga.
Grabe man si Miga Muray ba? Pati ang ginahimo ni Miss Agnes, nahibalaan niya ya. Pero, mahimo bala ina ni Miss Agnes? Kahalang doon siya tulukod kung maglakat sa dalan. Pero, amo gali ina siya? Ay hala, makahuluya. Ay, Miga, i-blow out ko ikaw Dali ka. Uy, birthday mo Miga Murayaw? Nakahulam ako sang kwarta. Duhagid kalibo. Kay Miss Agnes ginpahulam niya ako. Uy, matuod Miga? Gani. Ginpahulam niya Kuya Dayon. Ay nga ano ginhimo mo? Ginsukot mo siya sa iya utang nga peanut butter? Wala Wala ko yung magbuhat sina. Pero, insugiran ko lang siya nga nakita ko si Oscar nga kun maglakat, nagabaka. Uti, anong siling ni Miss Agnes? Nagayuhom-yuhom lang siya nga daw sa wala ko no abi na hibalan. Kagdason, ginpamangkot niya ako kung ano ko nung kinahanglan ko. Tiya mo to Nagsiling ko nga mahulam ako sa 2,000. Ti wala na siya nagduha-duha, Mika. Ginpahulam niya ako dayon sang 2,000. Tadali na, Mika. Pakanon ko ikaw sang special nga batchoy, kag soft drinks pagid, kag syupaw pagid Miga Muray, busog pa ugaling ako. Ha? Ay, piliton mo lang kaon sang syupaw gamay man lang na. Kagang iban, putson mo lang, ihatag mo lang kay Migo Pidyong. May, si Dario man ina? Ang pakaisa ni Nelly? Nagsiling ako nga maupod sila pirmi pauli, bro. Kay ti, classmate man lang sila nga duha. Tawgon ko bala si Dario. Dario! Dali di bala anay? Oh, Tita Hilda? Nga ta? Nga isa ka lang haw. Di na si Nelly? Nga wala mo siya ginhulat. Ginulat ko man ta, pero nag-attend pa sa Girl Scout. Ganun naguna na lang ko puli. Amo gali? O ta? Dugay-dugay guro, maabot naman to siya. Ate sige pauli na. O ta? Ato na siya. Mahimos man ako sa ngamon nga panyapon Bilang ko sa dagat na ako'y di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magambyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong patuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid nakakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong patuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad San Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradio Bombo!
Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang. Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe! Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe! Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad. Nagsaylo ka na'y anbit sa San Fernando.
Kag wala na luyagan ni Anbet ang balay nga ginpaistaran sa ila ni Serge. Samtang dito sa San Fernando, may nakakilala gali sa ila kag ginapanilagan kung paano ang pagpangabuhi nila sa iya nga iloy. Sa pagpadayon ko pagid. Amo na inilaling. Amo na inang balay nga ginadayunan sang yailoy. Amo gali ina? Ano sa banta mo? Hindi na ako diri makita nga nagapanilag sa ila? Hindi na. May madabo nga tanom nga nagalipod sa aton. Kag ato pa sa pihak ang ila balay. Amo kaning balay nila nga ginadayunan? Daan na. Kag wala pa mapintahan? Hindi parehos ang balay namon nga 3 ang panalgan. Kag nalidbutan ini sang mataas nga kudal. Manggaranon ka mo. Kay ti, agi mo amay, nagaubra sa isa ka factory. Kag madamoy sang kwarta ang pamilya ni mama ko. Amo ina nga manggaranon kami. Yuck! Kalaw ay sang lugar nga ini kadamo sang basura. Lalin, ara na siya. Nagwa na siya. Nagwa na si Anbet. Anbet? Amo nang nabatian ko ang ginatawag sa iya. Amo nang iyang ngalan. May dala siya nga lipido. Basi kung mabakal sa sang langgaw. Aha? Siya gali si Anbet? Na, amo na siya. Amo nang pakaisa mo. Te. Kagwapa siya, no? Ano nga gwapa man? Gwapa tutdan guro. Hisa ka? Kag anong hisaan ko sa iya? Ha? Bata na siya sang babae nga manubo sang lupad. Ang dapat na sa ila, tutdan. Pakaisa mo na siya. Hindi ko yung mamarinte sa ila yan, no? Hindi ko yung mamarinte sa iya. Maumid pa kami sang ila kalain, no? Siling ni mama, hindi ko no kami magpanugid bisan kay sino nga pakaisa ko siya. Kay base bala kun libakon kami sa mga tao, haw? Amo ina nga akig ako sa iya. Kaguntani, wala na lang sila nagbalik diri sa Santo Bernardo. Para bala nga, hindi kami maumid ang ginahimo nilang immoral, haw? Ano nga immoral, Lalin man? Inang ginabuhat sang ilo niya nga manubo sang lupad. Amo ina. Kag akig ang mga tao sa babae nga amo sina. Hey, buah! Taga-init kitang ulo ko. Kag sa ano ako sila makatulog sa akon mga amiga nga pulos kwartahan. Kung makahibalo sila nga may parente kami nga daw pareho kay Magdalena. Sino na si Magdalena? Ano kay wala ka na nag-eskwela mo? Amo na, kung nga wala ka makakilala kay Magdalena. Amo na siyang babae nga makasasala, kag madamo sang bana. Gani nga ginahaboy siya sang bato sa mga tao para nga mapatay. Uy, amo gali? Di naman ay ang istorya? Sa Bible. Sa Bible? Ay, amo gali? Napatay si Magdalena? Wala eh. Ha? Ay nga man. Siling mo, ginaboy sang bato sa mga tao ang amo nga babae para kang mapatay? Wala madayon ang paghaboy siya sang bato eh. Kay man, nag-abot ang Ginoo mo. Kag nagsiling ini, nga kung sino ang wala sang sala, amo ang una nga maghaboy sang bato sa iya. Uy, amo gali Lalin? Anong natabo? Ati, tanan sila naghalin eh. Kay ti, may sala man sila siguro eh. Mga immoral man sila mo. Ay, amo gali? Ay, kamanol man niya sa imo man. Kay man, wala kaya nag-a-attend sa Sunday School para sa mga bata. Amo na nga wala ka makahibalo sina. Tikidamo man kuya ubra mo. Nagatrabaho kaya sa inyo.
Dason, nag-arado kaya sa amon jutay nga uma. Kundi hindi ko yan makaeskwila. Ara na. Ara na siya. Ara na si Anbit. May dala na siya nga langgaw, ho. Kalaw ay tulukon Tumasuka ako eh. Hindi git lang. Kagwapa gid lang na siya. Agoy! Mapauli na ta. Sunod ka sa ako na. Makdulong siya ba? Ate, uwa! Ma, nakita ko ng bata ni Jovita. Ang manghod bala ni Papa? Oh, ano? Nakita mo siya? Nga nakita mo siya. Nagpakighambal ka bala sa iya? Ay, abaw lalin. Wala mo tani na pagbuhata. Ibasi kung may nakakita sa imo nga nagasugilanon ka sa iya. Wala sang nakakita sa akon, Ma. Nagapalipod ako sa mga tanom samtang nagatanaw sa iya. Oh, ano? Oo, Ma. Si Randolph, amo ang ginpapanilag ko. Kag pagkatapos, gindala niya ako sa balay nga ginaistara nila. Ti amo to eh, nakita ko ang anak ni Jovita. Kay nagbakal siya sang langgaw mo. Amo gali? Oo, Ma. Nakita ko siya. Kag ano ang iya dagway? Kanawong siya sang iya iloy nga kaplog eh. Oh, amo gali? Oo, Ma. Pero daw trapong dagway niya. Kag daw sa masuka ako magtulok sa iya, Ma. Amo gali lalin? Mama, basi ba na kung magkadto sila dirihaw kag magpangilala sa aton? Amo inang hindi mahimo. Kag sugod karon, hindi ako maluyag nga ibilin nga bukas ang puwerta sang kudal. Hindi siya dapat nga makasulod diri sa aton panimalay. Amo gid, Ma. Lain gid siyang pamilya ni Papa Makahuluya kung makahibalo ang aton mga kilala nga may parente kita nga pareho sa ila. Akig katama si Sonia. Sang mahibalan niya nga nagbalik ka na Anbet sa Santo Bernardo. Sa pagpadayon ko pagin. Ote, ano Ramon? Nakapakikita ka na sa imo manghod? Wala pa, Sonia. Masako pa ako kaayo sa planta. Magpakikita ka na sa kay Jovita. Hambala siya nga maghalin na siya diri sa Santo Bernardo. Kinahanglan tumano niya ang iyagin pangako sang una nga hindi na siya magbalik sa lugar nga ini. Babae lang. Kay makikita ako sa iya kung may panahon. Kinahanglan nga usikan mo siya sang tion, Ramon. Sa wala pa mabulgar, nga siyang utod mo nga manubo sang lupad. Ano na lang itulok sa mga kilala naton dire? Labi na kay Lalin. Kag sa hindi madugay, manginhamtong na siya nga dalaga. Sinong lalaki nga maluyag sa iya? Kung amo sina, nga may paryente siya nga immoral. Kag hindi lang ina Ramon. Ginakulbaan ako. Nga basi ko magkadto dire ang anak ni Jovita. Kag magpakilala nga hinablos mo siya. Ay Ramon! Hindi ako maluyag nga matabo ina. Hindi gid Ramon! Babae lang, Sonia. Kay makikita ako kay Jovita. Magkikita ako sa iya. Matahom sang sa ako ng anak ni Jovita. Kag amo
nga nagadugang paginang akon kaakig sa iya. Hibo mga puisit ho. Nga pala nga diri pa sila nag-istar sa Santo Bernardo yaman. Kay kadamo man sang lugar nga dapat nila istaran sa mga patay gutom nga ina. Kinahanglan nga makahalin sila diri. Kag kun wala sang mahimo si mama kag si papa, para nga mapahalin sila diri. Pues, ako ang mangita sang paagi nga maglayas sila diri nga mag-iloy. Ako ang mangita sang paagi. Urasan lang nila. Urasan lang nila. May paryente ka diri. Siling mo, diri ka nagdako sa Santo Bernardo? Oo anak. Diri matuod ako nagdako. Pero patay na ang akon mga ginikanan. Kag ang nabili lang diri, amo ang akon magulang nga lalaki. Si Ramon ang iyang ngalan. Ramon Santiago. Santiago ang iapelyedo, nay? Oo, Anbet. Amoy na ngalan niya. Nagatrabaho siya sa dako nga factory diri sang mga tela. Kag maayong ila pangabuhi. May asawa man siya, kag isa ka anak. Ay, amo gali, nay? May anak lang imo uto diri? Oo, anak. Kag pakaisa mo siya. Nay, hindi ba lang kita magpamasyar sa ila? Hindi anak. Hindi naton mabuhat, ina. Anbet, kalimti na lang nga may paryente ako diriya. Hindi giniya mabaton nga may utod siya nga malain eh. Isa ka babae nga manubo sang lupad. Ginsikway na ako sang akon pamilya. Kag nagpangako ako nga hindi na ako magbalik diri sa Santo Bernardo. Kag amo ina nga wala na ako nagagamit sang amon apelyido. Ang aton ginagamit nga apelyido, amo ang apelyido sang imo amay. Montes ang apelyido niya. Kag amoy na nga ikaw si Anbet Montes. Ay, maabot gid ang adlaw, anak. Nga matabuhay ang inyo banas sang imo pakaisa. Apang hindi ka lang magsapak sang anuman nga mabatian mo Bangod sala ko ini. Wala ko gintuman ang akon pangako nga hindi na magpakita diri sa Santo Bernardo. Ay, nahangpan mo bala ako, anak? Oo, nay. Nakangop ako. Oo, gali. Saan ka na masugod sa pag-ubra kay Mrs. Marta? Sa buwas na ako masugod, nay. Maayo ko na mo, anak. Nalipay gid ako nga makaobra ka bilang kabulig sang isa ka babayi nga ginataha sang tanan. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum.